8 sa 83 ka mga pamilya nga nasunugan sa Barangay Salvacion, Habog-Habog, Molo, ginrekomenda nga hatagan sang masaylohan. Ini ang gitutukan ni Kim Salinas live sa Baluarte Elementary School. Kim? Kate, may inisyal na nga na-identify ng mga pamilya ang Iloilo City Local Housing Office nga sa Ilohon matapos nasunog ang ilabalay sa Barangay Salvacion, Habog-Habog, Molo. Nagapabilin sa evacuation site sa Baluarte Elementary School ang 83 ka mga pamilya nga nawadaan sa puluyan sa nagluntad nga sunog sa Barangay Salvacion, Habog-Habog, Molo sang Sabado. Nagpatigayon sa inspection kag verification ng Iloilo City Local Housing Office kahapon kag ginrekomenda nga 8 sa mga pamilya ang hatagan sa masaylohan nga lugar. Since may ara kita affected dito sa sunog, ginpangitaan naman paagi nga i-rekomendar sila ini sa aton local housing board para gaan sang lot award. Suno sa Iklo, mahimo nga makasaylo sa relocation site sa Barangay Sambag o kon Desamparados, Haro o kon sa Barangay Boulevard, Molo ang nasambit nga mga pamilya. Ginrekomenda ang mga ini nga saylohon bangod nagaistar maining malapit sa suba nga hindi dapat pag-istaran. Nakuha na namon sila data. Na-communicate naman namon ini sa ila, na-communicate naman, na-coordinate na ini sa barangay officials. Suno pa sa Iklo, matapos ang rekomendasyon, mag-deliberate ang local housing board agad maaprobahan ang pinal nga numero sa pamilya nga sa Ilohon. Ginalauman nga makasaylo ang mga ini sa Enero sa barason nga tuig. Natala naman nga makabaton sang 5,000 pesos nga cash assistance gikan sa Iloilo City LGU ang mga nasunugan. Dako nga halit ang ginbilin sang sunog gan liwat nga nagabiso ang Bureau of Fire Protection sa mga pumuluyo nga mga responsable sa ginagamit nga electrical appliances. Concern kita sa pagpatay kag pag-turn off sa aton electrical appliances, lalo na ang aton sini nga mga Christmas lights, no? Kay isa man ini nga ginatunahan sa sunog naton na overnight nagasiga ang aton sini nga Christmas lights. Ginarekomenda man sa PFP ang pag-obserbar sang exit drill sa tagsa ka barangay. Every family members, every occupant sa sinanga balay nag-obserba sini or gina-practice ini or aware sini, mabawasan naton siguro or malikawan naton nga may madula nga kabuhi in case na may sunog kita this holiday season. Subong nga holiday season, apisar basako sa mga aktibidad at biso sa gyapon sa BFP nga mangin alerto sa mga emerhensya. Kate, bangod ginaka big danger zone ang lugar sa din nagluntad ang sunog, nagatinguha ang Iklo nga mapangitaan man sang masaylohan ang iban nga pamilya nga apektado sang sunog. Kate? Madamo nga salamat sa detalye, Kim Salinas.